OFW ang karon ng indalangpan sa mga nagakinhanglan hindi lang sa Bacolod kundi sa pilaman ka mga lugar diri sa probinsya. Wala man siya sang manggad pero sa bulig sa mga benefactors linibo na ang iya mga nabuligan. Kabahin na diri ang isa ka pamilya nga nagaistar sa hayop-hayop nga himo sa mga plastic. Ang ilang istorya sa sininga pasugsang Baganihan. Paagi sa TikTok, nalabot kag nabuligan sadto ni Brian Guevara, ang pamilya ni Josalde Alib, isa ka tricycle driver nga nagapuyo sa hayob-hayob nga himo sa mga plastic kag tarpaulin sa Purok Paraiso sa Barangay Mansilingan. Sa bulig sa mga nagasuporta kay Brian, napalabot ang grocery items kag cash para sa amay nga si Josalde. Ang ginapang advokasya ko ng mga hilit-hilit na hindi matutunan na muna ang ginapang katuan ko mo. Istorya ni Josalde, naguba ang iya ginakaayo nga balay sang Bagyo Odette. Ang mga temporaryo sila nga nag-istar sa hayob-hayob, kaupod ang iya asawa kag tatlo ka magagmay nga kabataan. Sa kasakuon sa pagdrive sang tricycle, agod may madala nga pagkaon sa pamilya, wala na mabalikan ni Josalde ang pagpatindog sang iya balay. Gani tubtob karon, nagapabilin sila nga nagapuyo sa sulod sang hayob-hayob. Nagatas ko pa ni nga daano kay pag abot 4 months siya way nagatas. Tingin suportahan gatas kay hindi mo mapabayan-bayan ng bata at unahon mo ang obrahon mong balay, hindi ka kaobra kay kuway ka inog bakal gatas, matipyada ka bata na yan, budlan na yan pagutuman. Sa duha ka puno sang santol, nahigot ang hayob-hayob sang pamilya Alib. Ang ila ginahigdaan ang nasampaw lang sa mga panid sang kahoy nga masami nagakabasa kung mag-ulan. Sunod sa live-in partner ni Josalde nga si Janet, hanin sa Manila, nagpauli sila sa Bacolod sang 2017. Medyo budlay una doon di ko sanay bala kay ngamon pangabuhi abra sang una lain law. Dahil lang kuya daw nagamon nga mo sitwasyon bala. Girbe ko sa ginaway kami nga daw. Sa tanong ko dugay ko wanad naman ko. Tiis na lang Si Janet nagtrabaho man bilang kabulig sa balay, agod nga makabulig sa kinahanglanon sang pamilya. Ugaling sang nabunag niya ang ikatatlo nga anak, nagdesisyon siya nga maguntat sa pag-obra. Salamat man ko sa ginabuligan man kami din. Anong ginahanda mo sa ulihin? Especially gadalag po na bata. Nakaskwela na sila. Makatapos dun sa ila na lang niya, okay na na sa sakto. Wala naman ko, kay tagulang naman ko. Sa tuman niya kapigaduhon, wala na makaeskwela ang ila mga kabataan. Pati na ang ila kamagulangan nga anak nga si Aliyah nga karon nagabantay sa iyang manghod kung may ginaobrang iya iloy. Ang panid sang sako sang bugas, amo naman ang nagaserbe nga duyan sang iyang manghod. Anong wish mo sa birthday mo? Kayo, balay ko na sila ko. Sang nagligad lang nga Webes, liwat nga nagbisita sa ila si Brian sa tuyo nga mausisa ang ila kahimtangan. Ito kinahanglan pa gan? Ano gid lang tinilang miski hindi kinanglan nga miski balay na lang mapalikuran miski nipa lang miski. Galing ka no? Na mention mo. Nawalit nga nipis lang babae tanandaan ng dugangan pa bata gamay nga ma-elevate lang ang direktas duta bla. Pero temporary lang na mention mo ng balay nga temporary nga shelter nga private dito, di ba? Okay. Private ni pero pwede na as long hindi concrete, di ba? May kabudlayan ang biyahe pasulod sa Purok Paraiso. Bangod hindi sementado ang alagyan kag malunang kun mag-ulan. May mga sapa man nga talabukon kag kampo nga lalakton pasulod sa mga pamalay. Tabok ni bata, kabiyan dalog di ka doon. Suno kay Brian, nakita niya ang kabudlayan sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga ginakabig illegal settler families, amo nga bisan mabudlay, ginatinguhaan niya nga mapalabot ang bulig sa ila. Tagpit na ni tanan din. Kada labay mo din ganun kakaspin sa raan mo. Sulo-suwa Kuno kadako na nga Si nang topal lang nga Saan mo lang gisugura ni mga imo nga do mga efforts. Miski sa Saudi mo na lang sultiro lang ko gamon ako ni ubra sa ospital sa tuig way mabayad. Nakapadala man siya sang basin kag sako sang semento para sa inugtukod nga kaselyas sang pumuluyo. Mismo ang mga kalalakinan sa lugar ang nagabinuligay agod mapatukod nila ang ilang galawian, ilabi na sang ilang mga kabataan. Balay apat kami didan sa isa lang ka. Isa ka compound di sir Wala ka mo common nga giliwan. Lagan ka tos kampo. Tay syempre asinda hindi masudan gusto na yan nandun. Pag dulong ko di sing grocery.
ano sila, naginuanon sila sa akon nga kabudlay sing basta hindi kay kadugay na sila nag-request. Oo. Kita ko man kay may mga kabataan gagmay mo. Di kung makakita sing lain ginawa dak nga gamit sa ano, lain matabo. Ako dahil mga bata ko, puros bayi. May lang Pila ka bilog bata mo? 3. Pag-post ko sa Facebook may nga kabulig siya, nga anonymous. Privado nga tao, ti Ito yung bibiro niya. natigayon, natagayon ko. Hindi lang basta natag sila, kundi simento, para safety, ti daso. Si Brian anay OFW sa Saudi Arabia. Istorya niya, ginsuguran niya ang pagbulig halin sa feeding program sa mga kabataan, hindi lang sa ila barangay kundi pati man sa iban pa nga lugar sa probinsya. Kaupod man ang iya mga abyan kag mga benefactors, nagpatindog man sang pantry si Brian sa nagpeak ang pandemic. Paagi man sa naobra kag napamaligya nga mga misitera, nakapamakal siya sang grocery items, mga gatas nga muman ang iya ginpanagtag sa ginatos na nga pamilya sa ginpatuman ang lockdown. Na bisan sa proper nagyan namon nga nakakuha ami ugay kabalo nga iya ganito. Ano nga mga alam? Tagaan kami mga bugas, abon. Nabalaan ko lang nga iya kay tinaano ko ang spread kindness. Ang una dayon at nabuligan niya mga kusog. Although kakinanglan ta pero mas damo pag hindi ka kinanglan nga mga kauturan nga ragid sa dalong nga ang kabuhi ta kinanglan di lang magpuko sa atong kinanglanon balik doon taman ng mga kauturan ta nga nagakinanglan nga lang wala na gid madangpan nga masyado nakaluluoy nga haluson makakaon. Nangin kaupod niya man ang pila ka mga civic organization pati na ang kapulisan sa pagpakaayo sa mga puluyan sa mga kubos. Wala siya sa ginalauman nga balik sa nahimo, magluwas lang nga magserbe nga alagyan sa mga persona o kun grupo nga may maayo nga kabubuton nga magbulig sa isig katawo. Ang kaalwan pagpalangga kag pag-uliskid sa isig kapareho nga tao kay wala man nga nagakinanglan nga manggaranon ka, pigado ka para lang makabulig. Ang pagbulig hindi man niya requirements kung anong status sa kabuhi mo. Ang pagbulig kung ano ang unod sing tagipusoon mo nga mahatag mo sa isig mo kapareho nga tao nga nagakinanglan sa bulig. Iniman ang kamangdanan nga sa baylo sang ngalan kag litrato sa mga bulig nga ila ginpalabot ang nakabutang ang mga tinaga nga spread kindness. A kind gesture can reach a wound that only compassion can heal. Pilasing kapigadohon, pilasing kawalan, nga ang makabulong, kag ang makalabot, ang pagpalangga, pag-ulikid sa isig kapareho, bulig nga sincero, wala kondisyones, wala nag-expectar balik. Pamatod suno sa iya, nga hindi man kinahanglan ng manggad agud makabulig sa mga nagakinahanglan, kasubong na lamang sang pamilya ni Josalde nga hasta karon matag adlaw nga nagapangatubang sa pagpanghangkat kag kabudlayan dala sang kapigaduhon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.